Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition na karon nga adlaw Webes sa Setyembre 8, 2022. Akong inyo nga tagbalita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Bangkay isang babae nga nasapuan sa may barangay Alihis nakilala na. Biktima isa ka commercial sex worker. Pulis nadakpan bangod sa pagpangawat sang motorsiklo. Sa balita national Pilipinas, mag-import sang asin. Airport modernization ginpainan sang 2.5 billion pesos. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidlamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado. Action Radio Philippine Standard Time la 6:12 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Nasapuan ang bangkay sa isa ka babae sa kilid sang dalan sakop sang Purok Progreso, Barangay Alihis, siyudad sang Bacolod, kinasang aga Webes nga adlaw. Ang lugar kung saan nasapuan ng bangkay amuman ang lagyan pasulod sa may Sadto South Hills Academy nga nagserbe sadto nga COVID-19 isolation facility sang siyudad. Gingkilalang biktima nga si Rovely, mahinay 26 anyos sang Purok Bulinaw, Barangay 1, siyudad sa Bacolod. Sunod sa inyo siyang pagpangusisa ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station No. 7. Ang biktima ang may pilas sa liog kag baba. Ginpahayag sang hepe nga hindi pa may buluan sa kapulisan kung ano nga pamaaging ginhimo kung nga napilas sa ang biktima.
Ang bangkay sang biktima ang gyara karon sa Villanueva Funeral Parlor. Kung napansin ni Bibi na niya sa area, kay mga dugo, dutay lang dari palabigin. So, base sa lugar kung sa gindadag ni mo ang krimen, naging karga na siya sa lakbay, naging bilin dyan. Nabatian ang tingog ni Police Captain Elmer Bonilla. Angot sa mga balita, ginpangabay sang Police Station No. 7 ang live-in partner ng ipaidalom sa autopsyang bangkay ni Rovelyn Mahinay, 26 anyos, sang Pulok Bulinaw, Barangay 1, Syudad sa Bacolod. Agod may baluan ang ginhalinan sang iya kamatayon. Nasapuan kinasang aga ang patay nga lawas ni Mahinay sa bakante nga lote sang Purok Progreso Circumferential Road, Barangay Alihis sa Syudad sa Bacolod. Si Mahinay, isa ka commercial sex worker, ang may lampos sa guyakag may agi sang kuga sa liog. Nagapati si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang Police Station No. 7 kung ini sa pension house, posible sa lodging house, ginpatay ang biktima. Ginpahig sang hepe nga Merkules sa gabi wala makapauli si Mahinay matapos makontak sang live-in partner ang bugaw nga naghatag sang customer sa biktima. Ginpahig pa sang hepe ang trabaho ni Mahinay amo karon ang subject sang ilang investigasyon agud makilala ang nagpatay sa iya. Siguro, masilang po sa niyang itsura. Dahil ang dugo dito nag-alin, kag may mga scratches ang iyang aliog. So, maligani, request na to ng iyang living partner sa autopsy examination para ma-determine kung anong kabangdanan sa iyang kamatayon. Dapat yan si Police Captain Elmer Bonilla. Sa iban nga balita lokal, arestado ang isa ka pulis bangon sa kaso nga motor napping kung pagpangawat sa motorsiklo sa may Lopez Hine Ward, Putotan na Iloilo sang Miyerkules ang kagahon akong kahapon na Setyembre 7. Ang suspect ang gingkilala kay Police Corporal Daryl Dumaraog nga assigned sa may Regional Mobile Force Battalion. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang spokesman sang PRO6. Si Dumaraog ang ginatudlo nga nagkawat sang motorsiklo nga ginapanagyahan ni Lopez Hine Ward, punong barangay Niki Pescuela. Ginpahayag ni Solis nga si Dumaraog ang nakilalaan pagiman sa nakuha nga footage sang CCTV sa lugar. Preso karon ng pulis sa may custodial facility sang Putotan Municipal Police Station. May angon sini nagpaandaman si PRO6 sa publiko batok sa mga pulis nga imbolbado sa iligal nga hilikoton. Pagpahayag ni Solis nga hindi pag-itolerara ni PRO6 Director Police Brigadier General Leo Francisco ang pulis nga nagahimo sang kaangay nga krimen. Patpadhag pa ni Solis nga bilabol o kung makahimo makapiyan sang pulis sa pangipaydalom ni sa gihapon sa nagakaigo nga investigasyon. So far, wala na ito na-recover ang motor sa iyang possession, ano? Pero based sa investigation sa mga kapulisan natin through CCTV, na-identify siya no, sa mga witnesses na siya ginagawa sa motorsiklo. Dapat yan na si Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesman sa PRO6. Nabatian na si Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesman sa PRO6. Sa iban nga balita lokal, 4 ka mga empleyado sa gobyerno probensyal ang ginpangabay ni Mayor Albi Benitez nga maging consultant sang syudad sang Bacolod sa proposed consultancy agreements sang lokal nga panguluhan sa Bacolod. Sila mo sanay Provincial Administrator Attorney Fernando P. Diaz, Consultant for Administrative Matters and Systems Review; Attorney Valerie Ann Holiero, ang Consultant for Health Insurance and Healthcare; si Dr. Mary Ann Maestral, Consultant for Health and Hospital Concerns; hag si Miss Lucelle Helvole, ang Consultant for Special Projects and Economic Affairs. Gingklaro ni Diaz nga pro bono work o kon libre kag wala sang sweldo ang ila serbisyo sa Bacolod. Ginpahayag siningan na talana pa nga permahan ni Mayor Benitez ang ilang consultancy agreement. Para sa provincial administrator, gusto sa probinsya nga mabuligan ang panggobyerno sa Bacolod
sa idalam sang administrasyon ni Benitez. Nagapati man si Diaz nga paagi sini mas magapag-un pa ang maayong nga relasyon sa mga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental. Pati kami advisory sa iya. If he trusts our integrity, our capacity, and our experience man di sa kapang gobyerno na then iyan, we cannot question that kay wisdom na iya sang aton nga mayor nga kung sinong pangayuan niya bulig kag sinong pabuligon niya. Nabatian ng tingog ni Provincial Administrator Diaz. Natala na buwas nga adlaw Biyernes magapatigayon sang Seneco public hearing ang miyembro sang sangunang panglungsod kay mga board of directors sang Seneco. Suno kay Councilor Calao Puentevel ang chairman sang Committee on Energy. Iya ginapangabay nga magkadto ang mga board kag para masabat nila ang mga palamang kutaron sang publiko kag sa mga konsehal nga wala nasabat sang management sang Seneco. Dugang pasini nga posible man magtambong si Bacolod Mayor Albi Benitez sa nasambit nga hearing. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:19, Santon Plus Gold, mga ka-aksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos. Action Radio Philippine Standard Time las 6:23 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Natala na nga mga important Pilipinas sang asin sa piyak sang ginapangatubang nga issue sang kakulang sa supply kag lokal nga produksyon sa Pilipinas. Ginpahag ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban nga sa pihak nga naga-import gid man sang asin ng Pilipinas, mas pa nga nagadamo ang kinahanglanon sa karon sa supply sini bangod wala mag-focus sang nakaligad nga tagdumulahan sa pagpauswag sang salt production sa pungsod. Una diri suno kay Panganiban ang kakulang sang asin sa pungsod ang bangod man sa pagpabaya sang industriya sa nakaligad nga tuig kalakip na ang BFAR. Ginpahayag man sini nga nakaligad nga duha ka tuig wala siya sang nakita nga aktibidad nga ginahimo sang BFAR kundi magkuha lang sang kwarta kag pabayaan na. Sa kamaturoan sunod sa USEC, wala gihapon magamit sang BFAR ang 10 milyones pesos nga budget sang gobyerno sang 2021 para sa pagpabakod sang salt production. Samtang nagpainaman ang Department of Budget and Management o DBM sang 2.5 billion pesos nga pondo para sa modernisasyon sa mga airport sa bugos nga Pilipinas. Sunod kay Budget Secretary Amena Pangandaman, inibilang suporta man sa pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga paayuhon pa ang transportation infrastructure sa pungsod. Base sa National Expenditure Program o NEP, ginpasagaan ang pondo sang DOT tubtob 120.4%. Ini ang halin sa 75.8 billion
billion pesos nga pondo sang 2022 hagin pasaka sa 167.1 billion pesos sa 2023. Magluwas sa mga big ticket railway kag road transport projects nga makakuha sang nako nga pondo. May nagakaiguman nga budget para sa aviation projects. Lakip sa mga airport nga makabenepisyo mo ang Ninoy Aquino International Airport, Lawag International Airport, Tacloban Airport, Antique Airport, kag Bukidnon Airport. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Life Extension Vitamin D3 maka-action na proven and tested ang kaepektibo sa Life Extension. Una sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, September 8, 2022, sa liwat ako ang inyong tag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!